Sa number 3, mga tenants sa Manukan Country ang liwat nga nagnegosyar kay Mayor Aldi Benitez samtang nagahilapit ang deadline nga ginhatag sa ila para magbiya sa kay-uhon nga Manukan Country. May report si Nico Delfin. Napangkakas na mga tarpaulin sa tubang sang Manukan Country nga nagapabutyag sang pagpamatok sang pila ka mga tenants sa nakasugtan nga Joint Development Project sang Bacolod LGU kag SM Prime Holdings Incorporated. Sa press conference sang kahapon nga adlaw ginklaro ni Tess Mondres, spokesperson sa Manukan Vendors Brotherhood Association, nga wala sila nagapamalabag sa tinutuyo sang syudad. Pero luyag nila masiguro nga mayara sila sang balikan nga pwesto sa tion nga matapos na ang ginaplano nga construction sang bag-o nga Manukan sa reclamation area. Gani kahapon, pila sa mga tenants ang liwat nga nagnegosyar kay Mayor Aldi Benitez. Ilabi na nga nagahilapit ng Hulyo 5 nga muman ang deadline para magbiya sila sa daan nga Manukan. Ginaabi-abi ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. ang nangintikang sang grupo sa pagpati nga ginapatalang lamang sila sa mga nagapamatok sa plano. Ang half sang road, hindi na sila mag-extend. Kami na yung mag-extend sang tents namon mo along the road. What if kaming subong daw okay pang panahon? What if mag-abot na ang tig-ululan? Anong matabo sa amon to mga customer nga i-extend namon sa amon dakwa kay that place ini nga place gabaha ay na ko kaming this ano makaibona na. Damlag pa nagpasalig ng alkalde sa mga tenants nga magapabilin sila nga prioridad sa tion nga matapos ang construction sang bag-o nga Manukan. Handa ang syudad nga temporaryo nga pasiradaan ang porsyon sang Father Ferrero Street agud gamiton sa mga tenants magluwas sa temporary facilities sang SM sa parking area sang mall. Ang pasilidad ang libre nga magamit sa mga tenants sa sulod sang 18 ka bulan. Ibang guro nadlok na konsekton na sila ang hindi na sila warde, arkilala na sila sa mga warde. Kasi amo na ang ginaduka nila na hindi sa kabalik. Kaya kasi parkilala to sa warde. Sa lain naman niya kang dako to parkilaya kay SM na ya ang stolya na ipabutangan. Kasi kung hindi na ang milinaway naman na ang may mga hindi awardee na nag-arkila lang. There's no need court order, attorney, no? Wala. Sila dapat may court order sa amon. Ginaplano naman karon ang pagtukod sang duga nga Manukan sa arkilahan nga duta sang LGU sa likod sa Bacolod City Government Center nga sarangman masaylohan sa mga interesado nga tenants. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.